Parao Regatta Festival liwat ka nagsalida. Mga balantayan nga kahiwatan hibaluon. Samtang Peso Job Fair ginhiwat bilang kabahin sang Parao Regatta Festival. Formal na nga nagbukas ang Parao Regatta Festival subong nga tuig. Bugal sang Iloilo City Government kag Iloilo Festivals Foundation Incorporated ang liwat nga pagpatigayon sang oldest sailing event sa pungsod. Ini ang ika-50 ka tuig sang kahiwatan matapos nga wala madayon bangod sang COVID-19 pandemic. Isa ka program ang inhiwat sang Domingo bilang magpanugod sang kahiwatan. Inihugnat sang masadya hang dinuagon nga pagpatigayon sang mga aktibidad may kaangtanan sa summer. Pila sa mga balantayan amo ang slalom race sa Huwebes, may pintalayag man sa Biyernes, Marso 17, tubtub 18. May Ultimate Fitness Challenge man para sa mga mahilig mag-gym kag magpadako sang lawas. Samtang sa Sabado, liwat ng mga pasundayag ang sinamba sa regata nga hiwaton sa Freedom Grandstand. May nagkalain-lain man nga sports activities kadungan sang Parao Regatta Festival. Mga beach stand-up paddle, beach football tournament, national frisbee tournament, beach volleyball kag boxing. Sa Domingo naman ang highlight sa diinhiwaton ng pintatao, Parao Race Sailing kag Lighted Parao. Tanan ini ang ma-enjoy sa Arevalo Beach sa atubang sa Tatoy's Restaurant. Hiwaton naman ang awarding ceremony sa gabi sang Domingo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Ginabuluban ta 500 ka mga job seekers ang nagpasakop sa ginhiwat nga job fair sa SMCT Iloilo bilang kabahin sang Parao Regatta Festival. Ini nga inisyatibo sa paghatag sang obra sa mga Ilonggo ang gindihon sang Iloilo City Government sa papanguna ni Mayor Jerry Treñas paagi sa PESO o kon Public Employment and Services Office. Suno kay PESO Iloilo City Head Gab Umadhay, importante gid ini nga oportunidad sa mga pangita sang obra bago nagamahal lagi ng balaklon gani kinahanglan na gid nga may pangitanan ng tanan. Suno man sa iya, ang ini nga job fair ang mahatag sa nagkakaangay nga obra sa industriya nga luyag nila sudlan. Kapen 28 ka mga kompanya ang nagpasakop sa ini nga job fair kag madamo sa ila ang handa nga mag on the spot hiring. Pila sa mga partners nga nagtambong amo ang PESO Iloilo Province, DOLE, TESDA kag USAID. Yarapan sa ni Councilor Alan Saldivar, Councilor Rudolph Ganzon, Councilor Johnny Yang kag Councilor Sadfri Cabaluna nga ginakabig legislation partners ang PESO Iloilo City. Nahibaluan nga ang PESO Iloilo City ang nakabaton sang award sa nagligid nga tuig. Ilabi na sa may pinakadamo nga nahatagan sang obra. Kaya isubong nga tuig, tinutuyo sini ang tupungan o kon lapawan ng ilang performance ng 2022 isa katikang sang padayon nga pag-uswag sang syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.